Exodo, Kapitulo 24. Ang kasugtanan, ginsilyuhan. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, taklad ka sa bukid pakadto diri sa akon, upod kay Aaron, Nadab kag kay Abiyo, kag ang 70 ka mga pangulo sang Israel. Kag magluhod kamo sa pagsimba sa akon sa malayo. Ikaw lamang ang magpalapit sa akon, ang iban hindi magpalapit, kag ang mga tawo hindi magupod sa imo. Naglakat si Moises kag ginsugiran ang mga tawo sang tanan nga ginsugo sang Ginoo kag sang iya pagsulondan. Ang tanan nga mga tawo nagsabat sing dungan. Tumano namon ang tanan nga ginsiling sang Ginoo. Ginsulat ni Moises ang tanan nga mga sugo sang Ginoo. Aga pa sang madason nga adlaw, nagpatindog siya sa kunsaran sang bukid sing altar, kag sang 12 ka monumento nga mga bato para sa 12 ka tribo sang Israel. Dayon nagpadala siya sing pamatanon nga mga lalaki sang Israel nga nagdulot sang mga halad nga sinunog, kag nag-ihaw man sang mga toro nga baka, agud ihalad sa Ginoo, subong halad sa paghiambit. Ginkuha ni Moises ang katunga sang dugo, kag ginbutang ini sa mga yahong, kag ang katunga ginwisik sa altar. Dayon ginkuha niya ang libro sang kasugtanan, kag ginbasa ini sing mabaskog sa mga tawo, kag nagsiling sila. Himuon namon ang tanan nga mga sugo sang Ginoo. Tumano namon siya. Dayon ginkuha ni Moises ang dugo sa mga yahong, kag ginwisik sa mga tawo. Nagsiling siya, ini amo ang dugo nga nagasilyo sing kasugtanan nga ginhimo sang Ginoo sa inyo, sa paghatag niya sinitanan nga mga sugo. Sanday Moises, Aaron, Nadab kag Abiyo, kag ang 70 ka mga pangulo sang Israel nagtaklad sa bukid, kag nakita nila ang Dios sang Israel. Sa idalom sang iya mga tiil, daw may matapan nga dalan sang sapiro nga asol, nga subong katinaw sang langit. Wala niya pag-anaha ang pangulo nga mga tawo sang Israel. Nakita nila ang Dios, kag nagkaon kag nag-inom sila. Si Moises sa bukid sang Sinai. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, taklad ka sa bukid pakadto sa akon, kag magpabilin diri. Ihatag ko sa imo ang malapad-lapad nga mga bato, nga nasulatan sa mga kasuguan kag mga sugo, agud itudlo sa mga tawo. Nag-aman si Moises upod kay Josue nga iya alagad, kag nagtaklad sila sa bukid sang Dios. Si Moises nagsiling sa mga pangulo, hulatan ninyo kami diri, tubtob nga magbalik kami. Si Aaron kag si Hur ari upod sa inyo, kag kun may kasuayon kamo, kadto lang kamo sa ila. Nagtaklad si Moises sa bukid, kag gintabunan ini sang panganod. Ang himaya sang Ginoo nagpanaog sa bukid sang Sinai, kag sa sulod sang 6 ka adlaw gintabunan ini sang panganod. Sa ikapito nga adlaw gintawag sang Ginoo si Moises gikan sa tunga sang panganod. Sa mga Israelinhon, ang himaya sang Ginoo daw kaangay nga nagadabdab nga kalayo sa putok-putokan sang bukid. Si Moises nagsulod sa panganod, kag nagtaklad sa bukid. Nagpabilin siya didto sa sulod sang 40 ka adlaw kag gabi. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang ato naman masunod naman nga episode nga amo ang Exodo Kapitulo 25. Madamo gid nga salamat.